Sa Good Vibes, Himamaylan City nangin champion sa pinakauna nga cheer dance competition sa Negros Island Region Athletic Association meet. May report si Richard Caballero. May naga-split, may naga-backflip, may naga-cartwheel, may naga-death drop, kag may ara man sang mga gina-toss. Amo sini ang mga eksena sa pinakauna nga cheer dance competition sang Negros Island Athletic Association meet. Apat ka mga school divisions ang nagpaindis-indis sa ila mga stunts kag synchronized movements. Kabahin sa amo nga kompetisyon ang Escalante, Bacolod, Dumaguete, kag Himamaylan. Ang mga student athletes nagpakita sang ila mga skills sa pagsaot kag gymnastics, amo man sa panami-nami sang costume. Antes matapos ang kompetisyon, nagpasikat pa ang mga dancers sa isa ka on-the-spot nga dance showdown. Nakuha sang Himamaylan City ang kampiyonato, kag sila ang magatiglawas sa NIR para sa Palarong Pambansa. Tuman ang kalipay sa mga dancers. Lakip na diri ang isa sa pinakabata nga flyers sang grupo, ang Grade 7 nga si Viel Maxim Alejado. 8 pa lang ka bulan nga nagsugod si Viel nga mag-cheer dance, apang sa pihak sang kabudlayan sa ila preparasyon, nangin isa na sia ka kampiyon sa regional level. May damo nga kabudlayan ang nagtrabalda kami, tapos nang Full support man sa ila si Himamaylan Mayor Raymond Tongson. Very proud, you know, grabe gid ang pangabudlay sa mga kabataan, no? And then, Congratulations to all the winners and this is the Negros Island Region Association of Athletic 2026 Cheer Dance Competition. Thank you and have a great day. Very, very proud of Himamaylan. But of course, no, I would like to congratulate everybody. All the performers were very, very good today. Siling sang Board of Judges, tanan nga performance may potensyal. Apang naglabaw ang Himamaylan bangod sa ila nga ginpakita nga mga stunts kag synchronization. Himamaylan has the complete elements that we need in cheerleading and cheer dancing. They are also, in general, most and majority of them doing the stunts, pyramids, dance, and tumbling, which is that's what we need in the complete criteria of judging. Nangin runner-ups naman ang Dumaguete, Bacolod, kag Escalante. Richard Caballero para sa Digicast Negros.